Antes kita mag-amend ang aton nga nag-operate nga ordinansa sa LICOR, Provincial Ordinance number 2020-235, an ordinance regulating the selling, furnishing, offering, buying, dispensing, and transporting of liquors, coconut wine, and other nature wine and alcoholic beverages, including the serving, drinking in public places within the province of Iloilo. Gipasar na mo ni sa June 30, 2020 pa. Now, tungod man na sang pamangkot sang Chief of Police ang istansya, naging atinan man di sang Deputy Provincial Director for Operation, si Colonel Lubrido, during the hearing, suno sa kay Christine Molina, representative of Provincial Health Office. That was, I think, mid of August nag-hearing kami. Ang kaso sang COVID, may kaso pa sang COVID diri sa probinsya sang Iloilo. Mga 1,300 plus ang kaso. And during that hearing, paibaloy man sa amon nga may bag-o nga kaso. I think 24 kabilog. No? Okay. Now, supposed to be, dulaon na lang na muning liquor ordinance nga ni. But because sang pangabaygid sang ni Christine Molina sa Provincial Health Office nga daw delikado kung dulaon, no, kay may ara pa kaso sang COVID. Pagsunod sa iya observation nga isa sa mga causes sang nga ang probinsya sang Iloilo may ara pa sa gihapon sa mga 1,300 plus COVID cases that was mid of August. Suno siya inang tagay-tagay. Okay. Kundi a number of individuals, a number of persons nagatililipon kag naga-inom sa likor. Kung isa isa pa ka baso ang ila lang ginapalibot. No? So that's why nangabay siya dapat hindi anay pagdulaon. So ang ginimo naton, wala naton gindula pero ginamit lang naton. Allow naton ang baligyaanay, gin-allow naton ang transporting, no? Pero gin-retain naton ang serving kag drinking as punishable or regulated act sa gihapon, no? Bukod sing ganon, hindi sa gihapon pwede mag-serve o kung mag-inom sang liquor sa atong mga public places diri sa probinsya sang Iloilo. Bawal sa gihapon. Tungod sang we still have cases of COVID, no? May threat sa gihapon. Although ang threat hindi na pareho sa to anay. So gindula naton ang transporting kag siling tungod bulig man sa recovery sang aton ekonomiya. Kapin pang mga napiktahan sining transporting siling kag liquor, no? Again bawal naton sa tuanay. Tamo nang ginhimo naton, gin-retain naton ang drinking kag serving. Bawal sa gyapon ang drinking kag serving sa atong public places diri sa probinsya sang Iloilo, kag gin-retain man naton ang prohibition sa pagbaligya sa gyapon sa liquor sa aton mga minor. May mga clarifications ng the board ko, like example sinasilindi public places, pero ining mga sa mga balay ilimnan, usually di bla ang ila sa nadaga service laya per bottle sa nagainom. Anong take sa allowed ini sila ya sa sining mga bars and mga balay ilimnan? Hindi pwede kay tay Bawal gina-consider na nga public places, no? Basta gina-consider nga public places. Kung ara sa definition sa public places, hindi na pwede. Okay. Muna pala gaburi ang aton Provincial Health Office nga base mag-search naman kung mag-spike naman ining COVID cases naton diri sa probinsya sang Iloilo kay nasiling ko during the committee hearing. It was emphasized by representative of our Provincial Health Office during that time, that was mid of August, specifically that was August 16, during that time 1,300
Hindi ko magsala 1,309 cases na sa COVID pa. So meaning, pwede sila kabakal, dalo na nila sa ilang balay. Kung may mga okasyon sila, pwede sila ka inom-inom Sa ila balay. sa ila balay. Pwede.